Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, 1:36. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Kamusta mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan kag syempre welcome naman sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This Is My Life. Day after Valentine's Day, Pebrero 15, tuig 2020. Aton pagpangamusta, syempre, anong happenings? Nangin malipayon bala, nag-enjoy bala, o kung masubo ang inyo Valentine's Day? Ambal nila tawi bisan alone lang happy man gyapon correct sana siling na naton bisan adlaw-adlaw kung gusto naton pwede nga maging Valentine's Day na. Anyway, sa aton mga senior citizen dira, kamustahon ka mo ni Tita Wilma na sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalaga diri sa This Is My Life nga mga elders sa mga mga hubin-hubin, mga may edad-edad na bala naton nga mga hubines na. Kamusta? Nadumduman ka mo sang inyo apo? O kung sang inyo man mga anak? Ha? Ano? O nga naganong lumaw-lumaw ng mata mo? Ay nga mga anak ka mo. Anyway, sige lang, okay man na. Siguro masako lang. O kung buwas of the night, kiti weekend, subong buwas Sunday, family day, upod na naman, di ba? Okay lang na pero syempre sa tagsa ka mga puluyan dira for sure, nakapaniyaga na. Ang pamangkot ni Tita Wilma, anong inyo sudan dira? Satisfied sa sudan paniyaga? Utan kag pinamalhan o kung utan man kag pinirito? Basta may saging da o kon slice ang pinya, okay na balanced diet na ina mga anak na. Te, wala man magpabaya siguro nga aton sini mga anak sa pagbulig kay mama o kung kay lola, kay lolo, tita or titos dira sa aton sinipuluyan sa aton man mga tagsa ka mga obligasyon. Kay basta weekend medyo masako-sako ilabi na kung obraya si mama kag si papa ti adlaw nga Sabado kag Domingo mo man lang na pag-off the night ti adlaw nga Sabado bira-bira ginaiya kung wala iya natuka sa imo kung hindi imo iya obligasyon ang pagpanglaba syempre panghimo sa sulod sa balay or ikaw man da maluto di ba panghimo sa inyo dira mga hinigdaan sa inyo mga kwarto o kung ang inyo mga kabinet dira ang inyo nagarambol siguro ay na. Hindi tawi namatamat na namon pangimos okay, salamat kid. Ang nasiling ko mga anak, kinanglan, makatuon gid kita sang mga ulubrahon sa sulod sang balay. Di ba sa mga nagliligan na tudlo na ni Tita Wilma kung ano mga dapat natuntunan bilang mga kabataan. Kaya nga kung anong matunan naton sa sulod sang aton panimalay, magluwas sa mga maayong nga pamatasan, ang pagpanghimos kag pagpreparar sa aton mga pagkaon. May hambal pa gani tawi laki man kuya mga babae na obligasyon no. Babae lalaki kinahanglan makahibalugid. Kay nga hindi nato niya mapaktan kung magpalangabuhi ka mo sa ulihi kag baldado si partner da sa higad gabaldado gid tawi. Hindi kun may batsyagon bala. Hindi lang baldado kay baldado do hindi na gid ka bangon na. Kung may batsyagon ang atong sini partner, ti sino maluto, sino manglabas, sino manghimos, di syempre ikaw kinahanglan kabalugin. Ilabi ng aton mga dalaginding, kinahanglan kabalug, hindi ikaw manglaba, kagkahibalug, hindi ikaw magluto, importante ina. Ay, nagsermon naman si Tita Wilma. Hindi pakuan lang na ni Tita We. Reminders, pahanumdum para sa inyo. Di ba lola-lolo ba mga lola kag lolo ya mo gini mga abogado kag wes ng kabataan? Mga tagpangapin sa mga kabataan sa ilaman mga anak ba? Pabay ilan na bala? Makabaluhin na sila sa uli, di ba? Amo gina iya mangapin ang lola kag lolo sa ilang mga apo muna siling naton nga mas sobra pa ang pagpalangga sang lolo kag lola sa ila sini mga apo. Balik naman si Tawe. Never mind. Well, anyway, subong adlaw siyempre Sabado. Medyo tulutaw-hay ang tanan tungod. Ang iba nagapalahuway dira sa ilatag sa kapuluyan kay ti wala trabaho, naga-relax, kaya nakapaniyaga naman. Upod sa aton dira mga young at heart, samtang naga-uluuntayan ang ila sini mga batis, kag nagasulusan, di ang ila likod, kag nagapa
hunay-hunay, nagahilay-hilay. Para madumduman talang siyempre arang sa mga sa kabanwahanan, di ba? Sa medyo ara sa nabulubong yun, nga medyo mainit ang panahon, pero ara iya damo puno sang kahoy, kag mag pulupanihol, dugay-dugay lang tabi. Dugay-dugay mabatyagan mo na ang dupoy-dupoy sang mabugnaw nga hangin. Amo na iyang kanami, iya kun sa mga uma o I wish na. Kaya man tapulian nga umabi mo. Ultimo lang kita bimo, tiari lang kita diri. Kung di kita nagbugtaw, tiari man kita di. Pero no choice, ha? Kinanglan i-enjoy ta na lang ang tanan. Relax lang ka mo dira. So, bantayan man nato igalingaw sa inyo karon nga pon. Siyempre, ang aton man nga horoscope karon ang inyong mga lucky numbers, ang inyong man nga ang aton man nga lucky colors, kag syempre ang iga-share ni Tita We ari sa inyo ni, na actually hindi na ni subong ya sa mga mga nagaedad lang, no? Butsang ganomla sa mga nagaedad, sa mga yang at hearts naton, inang mga ginabatsyag nga arthritis o kun gout. Why ko bilang wonder, nagal magtiko di imo nga kamalagko sa tiil nga mga amuna gali. Isa ina ka klase sa arthritis, amo ni ang gout na. Ha? Abi istoryahan ta na kadali karon. Natungod lang sa aton ikaayong lawas na. Pila man ka mga tips nga aton dira ma-share sa inyo sa siniya nga hapon. Gamay-gamay lang kid. Kag i-remind naman ni Tita Wilma kay tiarang aton mga estudyante, wala klase, ang pila man ka tips para malikawan naton ang COVID-19, ang coronavirus, ha, mga anak. Bisa na lecture na ni ma'am, na lecture na ni mama para sa inyo, kag ni papa, ni lola, kag ni lolo, ipahanumdum liwat ni Tita Wilma, pati na sa pagkaon. Gani, relax anay, ang aton matahong mga lelentunon para man sa inyo sa sininga hapon, bantayan, plus pasang aton man mga greetings dira, tion naman sa inyo mga pagpanamyaw, pwede ninyo ina-type dira sa inyo mga cellphone, kag ipadala diri sa aton text hotline 0938-225-5017, again 0938-225-5017. Ang mga nag-open man sa aton sa Facebook Live, hi and hello lang dira sa inyo. Pwede nyo ma-type man inyo mga greetings. Bulubalik doon lang na ni Tita We. Wala to kag atubang mo ka na iya balat. Ituon man gita Wams, no? Diba? Gani, relax lang ka mo dira. Ang aton man matahong nalilentunon para gid sa inyo tanan sa sininga hapon. Halin anay kay Celeste Ligaspe. Gaano ko ikaw kamahal? Ikaw lang
Gaano ko ikaw kamahal? Si ano naman to, si Lea Navarro. Ang pag-ibig kong ito. Umiiyak ang aking pusong nagdurusa, ngunit ayokong Kung ito from Lea Navarro para man sa inyo tanan kag mayong hapon lang sa liwat sa aton mga lay tuners kag syempre sa kutuman sa aton malabutan. Magluwas diri sa isla sang Negros, probinsya sang Occidental kag Oriental, sa central nga bahin sang Negros and of course sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, Guimaras. Ano pa tayo? Panay. Sa Panay ara dang Iloilo, Antique Rojas kag Capis, sa Romblon kag Masbate, mayong hapon sa taga Masbate dira kag sa Romblon, and of course sa Palawan sa malabutan sang aton dira pagpangalagid karon nga hapon. Kanyang malaman Kag magluwas man sina syempre Tita Wilma sa aton mga kauturan dira sa tatlo ka mga dalag ko nga mga merkado diri sa syudad sa Bacolod sa siniya nga mga tinion nag-relax ina sila sa pagpanahi, especially sa mga tailoring and dress shop dira sa sulod sa Central Market, especially sa Aragona Tailoring, no, dira kay Eduardo, kay Erwin, kay Vilma Aragona. May damo gid nga salamat sa inyo kada adlaw, no, mayong hapon kag sa iban pagidera na kakalipat abi si Tawi hindi ko man kabalo mo nga nagahubin si Tawi natural malang naguro. Jo Marie Pormentira, monitor lang kami diri sa Binalbagan, Chine Perez, salamat gid ha. Kag Tita Lihog ko bitam yaw akon palangga nga asawa sa Manta Health Gison dira sa Gimbal, Iloilo. Honey, happy Valentine's Day. Subong lang ko nakagwit. I love you, honey. Salamat, tita. Ang nagatamyaw, Elmer Loston.
taga Santa Rosa, Laguna. Ara saya sa Kimbal, Iloilo. Di maliliw Wilvan Espanyola Tikala, wala katingog ta, hindi basta ga-play si Tita We sang matahom nga lalantunon. Ginamute ina sang FB kay Budlay na. Ha? Basta maghipos si Tita We, di ba gadlib ko na aton matahom nga lalantunon. Halin kay amuning artist, di ba? Na sumadula na ko na din kay ga-play na ko na, pero kung nara ka sa radyo mabatian mo kag mabatsyagan mo ang mensahe sa mga ambahanon nga aton ginapabati sa inyo. Okay, salamat gid Tajion Ruiz Amar. Salamat man sa imo kagara man nagapod sa iton karon nga hapon si Tuto Ken Alonsagay all the way from Tokyo, Japan. Salamat gid mayong hapon sa imo. Kag kay Luis Escobar, hello, nagagwit lang ko, happy birthday sa taga-Takuling Vences. Okay, happy birthday. Alauna 58 Action Radio Philippine Standard Time ba ubos ang bulak nila. Na? Deda sa may Jenny and Christine Flower Stand sa may Ferrero Street sa likod sa Bacolod Bay Center. Mayong igo nila kahapon kay naubos ang ilang mga flowers tungod sa Valentine's celebration kahapon nga adlaw. Gani sa inyo man pagkinanglan sang mga preska ka mga matahom nga bulak, hindi lang yan sa Valentine's Day. Sa kung ano nga mga okasyon para sa inyo mga pinalangga o kung sa anuman nga mga kahiwatan nga luyag ninyo dekorahan sa mga preska ka matahom nga bulak, ara sa Johnny and Christine Flower Stand, gusto ninyo dala arrangement, istoryahan lang ninyo ina okay kid. If not, pwede man ka mo makakontakt sa cellphone number 0930-959-2828 sa liwat 0930-959-2828. Kag ang aton mo DTX 500 capsule, ina naman para man sa complete management sang aton sini liver o kun aton atay. Kabalugid kita katanan, nala sulit-sulit na ni Tito Wilma ang aton atay o kun ang aton liver, amo ng largest organ sa sulod sang aton sinilawas. Storage o kun tilipunan, talaguan sang aton mga sustansya o nutrients nga makuha sa aton man mga ginakaon. So kinahanglan hindi na siya mahalitan gani kung may jutay kamo nga nabatsyagan sa inyo sini atay kinahanglan gid no malimpyuhan ina kag mamat-amat man kaayo sang DTX 500 capsule. At sana siling naton complete management. May detoxifying compound pa nga mong nagatinlo. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants para man sa pangontra sa paghubag sang imo sini atay man kung maghubag na gani kag makadulot na sang hindi na tabla komportable inay ko po mabudlay na apektado aton hulag, hindi na kita makatrabaho sang usto kay ang aton ginabatsyag amo aton ginabantayan. So hindi naton ina pagpahanugutan kinahanglan tipigan, proteksyonan kag atipanon ang aton sini liver o kun ang aton atay pagi sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar kag syempre diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pero pwede kita makabakal online. Hapos na lang na iya kag pwede pa ina ma-deliver mismo sa aton puluyan ang aton DTX 500 capsule. Basta may internet connection ka mo dira o kung sa inyo man mga cellphone or whatever nga gadgets nga may data ka mo, pwede ka mo ka-login sa www.kalusuganyan.ph. Sa Facebook page, ara, ang ila kalusugan yan Facebook page. Kag tandaan lang ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag Klinika di Alternativo Medicine. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Mga winners naton sa ACS Millones 2020 naton nga promo, pagbalik lang ni Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon radyo, Acted mind Dr. Alfred Spear Mangustin Tea, siyempre, nag-isahan ng supplement him o halin diri sa Pilipinas nga may USFDA seal of approval. Ina ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea, nami man ni siya para sa aton mga kauturan nga nagaantos sang ilabalatian sa kidney or let's say may kidney stone kamo. Nga nagabulig ini para nga hindi forma kag hindi magdako ang bato sa aton kidney. So, kung ang pinakamayong mga himuon subong pa lang para malikawan nato ng pag-angkon sang bato sa aton kidney, gamit kita sang Dr. Alfred Spear Mangustin, titibag malang naa. Isa ka tibag adlaw-adlaw, hindi lang iya ikaw magka-enjoy kundi bugos kin naton nga pamilya. Ma-share pa naton ni isa ka tibag ay pwede naton ni magamitan sa halin sa isa ka tasa nga mainit nga tubig, tubtob isa ka litro nga tubig. Ha? Ang kalidad sang alkaline nga yara sa Dr. Alfred Mangustin Tea, makabulig ina siya sa pag-neutralize sang nagaporma nga mangin bato nga acid nga ara sa atong lawas. Sige-sige adlaw-adlaw nga pag-inom sang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea, ang bato dira sa atong lawas iya na amat-amat nga tunawon kag pagwaon. Kinanglan mga mangin free kita sa mo sina nga problema sa atong ikayong lawas, ha? Kag syempre Dr. Alfred Spear Mangustin Tea kinanglan gid man nato ni na adlaw-adlaw makahatag pagidugang resistensya kay rich in vitamin C pagid siya. Be smart, be fit, and be healthy. Mag-Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea kita. Ina man mabakal sa nagkalain-lain ng mga drugstore sa inyong lugar, kag syempre diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede ina mabakal diri sa Bacolod sa tanan nga huwak kong Chinese drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Kunwari ka din na yun sa norte nga bahin sa Bacolod, yes, may mga generics pharmacy man. May sa may Mandalagan ayon, may ara dira sa Country Mart, pwede kita makabakal. Sa Country Mart Supermarket, pwede kita makabakal sa Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea. Sa downtown area, magluwas man sa The Generics Pharmacy, ara man dira sa Consuelo Supermart. Thank you for the Alas 2:10, Action Radio Philippine Standard Time, dali lang aton tukriun taanay aton tukriun gidya. Ang aton sa ni text hotline halin kay 6609, siling ni 6609, good PM tawi brown out diya sa amon kada Sabado kay naga-clearing ang tapan, sakto tapak kapelko. Maayo lang may battery radyo ko. Sila ni naga-monitor lang digi hapon. Salamat gid 6609. Dito na iya sa Panay, hindi diri sa aton sa Bacolod. Okay? Good PM Action, Wilma. Kay Wilma, kuno sang Isabela halin ka 58-1-3. Salamat, gid. Greet ko lang, belated happy birthday ang palangga ko nga si Christine May sang Gimaras. Ang nag-greet si Junior. Salamat, gid. 39-1-3. Good PM, tawe, belated happy Valentine's na lang sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sang program mo. Si Abing Ablaw ni Asang Bangga Kanduni 7532. Madamo gid nga salamat sa mga taga Kanduni, dira maayong hapon sa inyo. Good PM to Welms Panyagata, to Reynold, good PM. Nanay Malya, good PM. Panyaga ka, nanay. From Linlin. Okay, 0496. Ginahagad niya panyaga si Tito ya Reynold kag si Nanay Amalia. Salamat gid, mayong hapon lang dira sa imo. Yes, Tita Wilma, ginatamyaw ko lang mga friends ko sa Pulupandan. Happy Fiesta lang sa inyo tanan. Panamyaw halin kay Pani Mayag Arita, Sangkan Husa, Pulupandan.
Oh, okay, fiesta sa Pulupon din subong no 5424. Yes. Maayo kag enjoy lang kamo sa inyo fiesta kabay nga nami lang panahon no para enjoy ang tanan. Mapamati lang kami diri tita sa Maaw Public Market kay Dudoy Taiko kay Giselle Franco, kay Erwin Nonoy Gonzalea. Yes, Tito Wes. Salamat. 24 to 1 to 2. Hi, Tita Wilma. Good PM. 3236 sa imo. Salamat man. Mayong hapon Inday Wilma. Akong ginagwit. Akong ihada nga si Mary Joy Tuong Haba. Nga nag-celebrate sang iya birthday subong. Kagang akong umagad si Riza. Riza Tuong Ubando dira sa Kabakungan Kasiliana kag sa akon mga apo. Musta lang kamo tanan ang nagatamyo ang inyo nanay Auring Ubando. Thanks gid sa tanan nga katapusang Action Radio belated Happy Valentine's. Salamat sa imo 7778. Aha. Lihog lang ko tamyaw kay Baby Sweet or Trixie Chavez, 14 years. Halin kay Lola Mills ang agboy. Kando ni birthday niya 7914. Oo, Tita We, okay, enough lang anay sina. Ara sa atong linya si Inday Judith Calves Pamposa. Salamat kag mayong hapon. Belated Happy Valentine's Day ko na Tita Wilma. Ano pinasugaton kompleto. Remier Tijada Senior. Hello, Tita We. Mati lang kami diya. Salamat man. Kag kay Lady Joanna Bahilida Dela Cruz. Watching from Riyadh, Saudi. Tamyaw ko lang nanay nilita kag tatay Pito Alit kag bana ko Jerry Alit sa Barangay Bantayan, Kabangkalan. Siyempre kay Reggie Talido Radok, nagaupod man sa aton, kamusta? Mayong hapon lang sa imo. Ano pila kadlaw wala takad nakitaan. Wala takad nakitaan sa Facebook Live mo na iyagali. Mayong hapon man Action Radio Bacolod Philip, Alonzo guys, saliwat salamat. Okay, watching live in Metro Manila. Kag kay Inder Gorley May atong Salazar. Mayong hapon man sa imo. Kag tawe, siling ni Michelle Baligot Pavida. Every day is Valentine's Day. Please greet my family nga taga Barangay Bunga DSB. Family Baligot Bansiloy and Cresty family. Thank you. Thank you man sa imo. Gakulit ni sa text hotline tao winners kuno sang aton sa ni second weekly draw sa aton ACS Milliones 2020 promo. Oo, congratulations sa itong tatlo ka mga winners nga magabaton sa tag 1,000 pesos nga cash. Congratulations kay Margarita Huntong, Singpurok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Ang iya sining proof of purchase sa POP, amo ang Pride Detergent. Eugene C. Martir, sa Barangay Pahanukoy or Pahanukoy Village, Bacolod City. Ang iya sini POP Pride Detergent kay Merly M. Secanle. Sang Villa Esperanza, Barangay Tango, Bacolod City. Ang iya POP Smart Dishwashing. Nabataan yung ang ginagamit nila nga perfect purchase, habon panglaba, habon sa paghugas ng pinggan na. Amo na siya, hindi nyo pagpanghaboy, kinanglan gamiton yung Pride Detergent, panghugas pinggan, Pride Smart Dishwashing na. So sila mga maswerte naton kada isa sa ilang magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. Ang magabaton naman sang ACS products nga gift packs, pulo ni sila nga mga winners naton. Congratulations kay Mauro Martir. Mauro Martir sang NHA Pahano kay Bacolod City Pride Detergent, POP. Antonio de la Pedra sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City Pride Detergent. Susanti di Bulgad, Purok Mangingisda, Barangay Ginhalaran, Silay City. Ang POP Shield Bath Soap. Edna B. Linas, Lupazina Street, Barangay 1 Poblacion, Hinigaran, Bacolod City. Barangay Poblacion, Hinigaran, Negros Occidental. Na-miss ano lang niya, na-miss look lang ni Miss Warnie. Ay, yes, ni POP Smart Dishwashing, Florentina Palzario, sang Alunen Baybay, Bacolod City, Smart Dishwashing. Kay Zinaida Tubong Banwa, Phase 6B, Purok Kawayan 2, Barangay Hendumanin, Bacolod City, Pride Detergent. Diana Rose Gabuya, Alunen Baybay, Bacolod City, Pride Detergent, POP. Arnold B. Villar, sang Black 5, Lot 3, Paglaang Village, Bacolod City, Pride Detergent. Kay Mary Ann Europa, sang Alunen Baybay,
Bacolod City. Pride detergent or smart dishwashing iya sini nga proof of purchase kag kay Ana Delia Pauline Felicissimo sang barangay Nanura, Hinigaran, Bacolod City. Nanura or Nanunga? Sa nga POP, smart dishwashing. So, ina sila pulo nga magabaton sang gift pack sang produkto sang ACS na ACS products ang unod sa ila sina gift pack. So, sa aton mga winners, di ba may mga contact numbers ka mo? Pahibaluon, i-contact ka mo through your contact numbers sa pag-inform sa inyo kung ari ng inyo sini mga premyo. Kung ari ng inyo sini nga gift pack ngang unod iya sang ACS, mga ACS products. Inang mga ACS products ang ginagamit natin nga mga POP, nga mga proof of purchase, ang unique toothpaste, Shield bath syrup, Pride detergent, smart dishwashing, Star Wax floor wax, kag White Rose Kojic whitening soap. So, buot silingon, ikaduha na ini naton nga simana sang aton sa ni promo. Gani, go lang gihapon kita mga winners. This ang cash prize. Pwede nyo na iya mag-claim diri during office hours. 2 valid IDs, kinahanglan gid ang inyo dalon, ha? So, para naman sa itong third weekly draw, go na sa inyo mga POP nga natipon, amat-amaton nyo na sulat sa matinlo nga papel ang inyo sini nga mga personal details. Bot silingon, inyo kompleto nga ngalan, edad, address, contact number kung may ara kag ang inyo perma. Original kinahanglan. Lakipan sa ngayon POP, isulod sa white legal sized envelope o kung ano nga yung tawag sa aton sina? Ordinaryo nga sobre, puti na siya, laba na siya titawa. Diba? So, ang inyo sini nga papel nga ginsulatan sang kompleto ninyo nga detalye, ngalan, edad, address, kag contact number, lakip sa inyo sini POP, isulod sa sobre. Kulahan sang maayo nga hindi magtabog pagkatapos sa likod sang sobre kinanglan may sulat gid. Anong isulat tawe? Sulatan ninyo sang aton sa nga promo. Na? Sulat nyo ng promo title natin, ACS Millones 2020. Let's say, inyo sinigin sulod nga POP, Unique Toothpaste. So, ACS Millones 2020, Unique Toothpaste, Action Radio, Bacolod. Tanda na, Action Radio, Bacolod. Kinanglan may Bacolod, kid. Okay. Alas 2:20, Action Radio, Philippine Standard Time. Ikaduha na ina nga simana, sulito ni Tita We. Sa dasun nga Sabado, ikatatlo naman nga weekly draw naton. 13 ini ka weekly draws. Bot silingon sa duha, may 11 Saturdays pa kita para sa itong weekly draw. Antes nga itong sa ni Grand Draw on May 15, 2020. Pampagwapa na ibitawe. Celebrity Kojic Soap. Para man sa itong sa ni mga kauturan dira nga gusto nga magkinis, magputi, mangin mahamis kag malumok ang iyon ni skin, halin sa guya pa kato sa bugos nga lawas. Sa mga nakaedad-edad na nami, mani siya kay kung nagazag ng inyo skin sa guya or sa inyo may lawas, tungod, syempre, nagaedad ka, try mo nga itong Celebrity Kojic Soap kay nga ginapahugot niya ang imo sa skin. May kojic acid nga amo ang pinaka effective kag accepted worldwide sa karon. Magluwas sina, pwede man sa mga problema nyo sa inyo whiteheads kag blackheads, pinalian sa inyo sinipunggod ang atong Celebrity Kojic Soap. Tapos lang bakal ka mo Celebrity Kojic Soap para magkini. Pwede nyo pa na bala magamit makini-kini nga paggamit udluan ta ka mo sang tips na mas-slice lang ka mo. Ang isa na kabilog, i-slice mo into 4 parts. Malambot mo na gani sa kabulan. Di ba? Ang paggamit sa nahambal Tita We, habunan ang bugos ng lawas sa linsaguya, ipabilin sa sulod sa isa tubtub 3 ka minutos antes mo bonlawan. Pero unahon gid ang guya, di ba? Okay. Kag pwede na mabakal sa mga tsindahan kag mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar. Diri sa amon sa siyudad sa Bacolod, ara available man sa mga butika diri sa tubang kag kilid sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital, ara sa Farmacia Caro, sa Mims Pharmacy available man sa RX Troy Drug Store, sa Pacific Pharmacy kag sa JDN Pharmacy. Dira sa Binalbagan or sa Jex Marketing, ari lang sa idalom sa Action Radio pwede ken.
Kag dira man sa Binalbagan ara sa Triple K Pharmacy, Farmacia Carmencita kag GBX Pharmacy. Basta mag-mention na ng Binalbagan, dumduman ko gidayon si Nang Betty Lau. Nang Betty, mayong hapon, salamat kag belated happy Valentine's man sa imo kag sa bugos nga pamilya. Dira man sa may kabangkalan sa pamilya Carman, Mama Lids, sa ilan Day May, sa inyo dira tanan kay Princess, kay Manong Josh, kag kay Mingming, salamat maayong hapon gid sa inyo. Pamilya Plaska, kay Nanay Evelyn dira, mayong hapon lang. Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Antes pagid si Tita Wilma malipat. Importante gid ini para sa aton mga kauturan dira nga naga-suprer o kung naga-antos sa balatian sa kidney or may kidney disease ka mo. Hindi kay ang Philippine Society of Nephrology Negros Occidental Chapter magasaulog sang World Kidney Day. Inaiya buot silingon tawe upod man dira ang Action Radio, no? Upod man kita dira sa pagsaulog sining World Kidney Day. Sanoy na Tita Wilma, March 12, 2020. March 12, 2020 is World Kidney Day. Buot silingon hindi lang kita diri sa Bacolod magaselebrar kundi bugos nga kapungsod, bugos gid nga kalibutan. So may angot sining chronic kidney disease nga ini kon CKD. Makabig na to ni nga non-communicable disease. Kung lang tawon bala abi ninyo sa survey, isa sa pulo katawo worldwide ang nagasuprer sang balatian sa kidney. No? So, ang World Kidney Day, ginaselebrar ini tuig-tuig. No? Ginaselebrar ini kada tuig sa ikaduha nga Huwebes sa bulan sang Marso. So, buot silingon, second Thursday of March is World Kidney Day. Kag sa maabot nga Marso 12, March 12 is sakto gid Thursday, no? So sa March 12, 2020, Huwebes inang adlaw, may event ang Philippine Society of Nephrology Negros Occidental Chapter. Diin tawe sa Mandalagan, City Mall Mandalagan. Ang ila event magaumpisa alas 9 sang aga, tubtob alas 12 sang udto. Ano ang matabo sa sina nga oras? Halin sa alas 9 sang aga, tubtob mag alas 12 sang udto. Ano Tita Wilma ang matabo sa ila sini event? May ara pati gayunon nga lecture. Importante naman sila. Mga young ones, hindi ka magsiling katalaka na tawi, boring na tawi, tuyhon kami na. No, kinanglan ara ka mo. Especially kung ikaw may ginaantos nga masakit sa imo sinibato o kung kidney man. Importante nga mahibaluan neton ini. Na? Ang mga lectures nga ini makabuligid sa inyo. Bulig ano? Bulig kung paano naton ma-prevent. Paano naton malikawan ang paglala sang inyo ginaantos nga masakit sa inyo bato o kung sa inyo man kidney. Bisan wala ka pa problema, no? Mas nami nga aware ka na bala, kahibalo ka kung ano na ang mga masakit sa kidney, how? Kadto ka sa event nga ini, kagaabi ninyo, magahatag ang Philippine Society of Nephrology Negros Occidental Chapter sang free health screening. May free health screening sila para sa una nga 100 patients. Sa una nga isa kagatos nga pasyente, may free health screening kamo. Ano nang health screening titawe? Ara, ang inyo nga kalamay sa inyo dugo. No? RBS, ang RBS Random Blood Sugar Test. Inaiya magdusiling ta nga RBS random, bisa nakakaon ka, pwede ka kapalantaw sa imo blood sugar. Why niya fasting, di ba? Pwede ka pa urinalysis, may blood pressure, may iban pagin nga laboratory test nga pwede nila ihatag sa first 100 patients nga makakadto dito timprano pa.
Again, ginapanawagan nato mga kauturan nga may mga problema sa ila sini kidney. Sa inyo sini ba to? Inchakto na no ang may mga problema sa kidney, especially mga kauturan naton nga mga gina-dialysis. Yes, Titi Hue. Ang ako lang nga gina-encourage ta kamo nga kadto kag magpamati sa lecture kay ini mapuslan ginaton nga adiri ninyo mahibaluan ang mga do's and don'ts para sa inyo ginabatsyag nga balati. Kung ano ang makabulig sa inyo para mapahagan-hagan ina. Kaya actually kung lang taon naton non-communicable disease ina lifetime na ina ninyo nga antuson nga klase sang masakit gani kinanglan kabalo lang kamo mag-prevent nga mag-atake o kung magpalala sang among nga balatian. Importante ang ihibalo, di ba? Importante gid na. That's why na si Tita Hue gina-encourage ta gid kamo. Pasalamat gid kita sa sining event nga ini nga igahatag dira sa City Mall, Mandalagan. Kuan man lang 9 to 12 alin sa alas 9 sang aga, tub-tub alas 12 sang udto. Actually, ang City Mall nag-aabri alas 9 sang aga mo. So may registration pa sila. So kinahanglan early. Temprano pa para madala ka mo sa first 100 patients. Saan na galing sa liwat? Marso 12, 2020 sa diin sa City Mall, Mandalagan. Ano oras to nga lang sa adlaw? Alas 9 sang aga, tugtog alas 12 sang udto. Okay? Suliton ko pa inagihapon sa inyo para nga i-remind man. Kinahanglan nato nila. Alas 2:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Dugang pagig ni Tita Wilma. Kaysa nasiling na naton ang coronavirus nga inibala, no? Aware naman kita sina, kabalo naman kita sina nga wala untat man naton pagpahanumdum sa inyo kag pag-eksplikar sina sa inyo hasta nga nangin why na siging tawag nga novel coronavirus ARD gintawag sang World Health Organization nga COVID-19. So magsiling ka COVID-19, ti amo na siya, coronavirus na siya. So sa update man na naton kabalo naman kita nga epidemic na gina siya, lapnago na gina siya, no? Kag ang mga biktima ang kadamuon ang death toll bala sa mga nagkalamatay sining epidemya nga ini nagsaka na 1,500 sa update naton karon nga Sabado. Magtapos nga 139 kadugang nga tawo ang nagkalamatay sa UB province nga amo yung sentro sang outbreak nga ini. Sunuman sa report sang Health Commission sang probinsya, 2,420 kapanibago nga mga kaso sang COVID-19 strain. Ay namo na panibago nila kag halos katunga sang nakaligad iya nga adlaw. Amo na ang aton nga bisan paano diri sa Pilipinas nagapasalamat kita, di ba? Nagapasalamat gid kita kay ang mga ang patients under investigation kag ang persons under monitoring wala na. Diri sa aton sa Negros Occidental, di ba? Tatlo tong confirm diri sa aton, isa ang patay, di ba? Okay. Kag subong ginahulat man sang aton Department of Health ang permit from World Health Organization para nga makahimo iya ang Pilipinas ang ginatawag nga rapid test kits kay kadugay pa mahulaton naton kamabalaan ang resulta kung bala positive or negative ka, no, di ba? Para nga makahimo man yung Pilipinas ang rapid test kits nga makapadali sa paghibalo sa mga may sintomas sang COVID-19. Tihambal gani ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, may nagpakigangot ang Department of Science and Technology kundi DOST sa isa ka grupo sa mga scientist sa University of the Philippines nga nakahimo sang test kits nga ini. So ipangabay suno sa iya sang DOH sa WHO kun sa World Health Organization nga padalion ang validation process para sa naimbento nga test kits
nga inisang mga Filipino scientist. So sa tion nga maaprubahan na gani isang WHO, amo pa na kag pwede magamit inang test kits nga ina diri sa aton pungsod. Sa karon, ang pag-usisa paghibalo sa mga pasyente nga may mga sintomas ginapatigayon ina sa RITM sa Research Institute for Tropical Medicine. Kabay pa no kung effective siya kasi kung mag-approve ng World Health Organization but silingon effective ti madasig nga paghibalo na naton para bala hindi man siling madula ang kabalaka naton kundi mahagan-hagan ang aton kabalaka. Di ba nga mga Filipinos? Sa liwat ang mga tips para makalikaw sa COVID-19, kinahanglan, i-remind man ni Tita Wilma sa inyo, kay tilain gidya ang nagahalong, hindi yan naton malipod kadamo sang nahadlok nga matapikan sang amo iyang masakit. Since nga gin-confirm sa Department of Health nga may kaso na sang coronavirus 2019 diri sa aton pungsod. Kay ti kabalo kita from China dasig nga damo ang natapikan sini gani halos tanan sa bugos nga kalibutan iya nabalaka. Amo na nga naging epidemic ini siya. Virus ining COVID-19 nga nagadulot sa nagkalain-lain nga klase sang masakit halin sa ordinaryo nga ubo kag sipon hasta nga maglala ang infeksyon. Especially sa dalagan sang aton panahon sa karon, kadamo sang ginapsipon, damo sang ginakataro, kag kadamo sang ginaubo, kadto bala sa ospital, kay kadamo sang gina pneumonia, kalabanan, kabataan, kag mga tigulang. Amo na kinahanglan halong baw hindi gid magpasaway anay. Pero ano ba lang dapat talikawan kag himuon para hindi kita matapikan sina iya. Sunito ni Tita Wilma, hugas gid kamot permi nga magpanghugas sang kamot. Kinahanglan mintinahon naton nga matinlo ang aton sini mga kamot kay nga amo gining una ginatapikan iya sa mga higko nga aton mauyatan nga wala kita sang wala kita bala kabalo natapika na kita nan unconsciously na ang paghugas ng kamot kung pwede palang uyating habon nga bilog habon ni tudo ang imo gini kamumuo bilog na habunan hasta mga tudlo pagkatapos i-insert mo ning imo mga tudlo o ang mga tudlo mo sa wala nga kamot i-insert mo sa mga tudlo mo sa tuo mo nga mga kamot kag hala ikuskus gid maayo palad sa palad pagkatapos likod sa ang magkuskus naman sa likod sang kamot mo ni ang imo nga tuo nga kamumuoy ikuskus mo di sa mga tudlo mo sa ibabaw sang wala mo nga palad amo man ang sa tuo amo nang himuon naton kag ining aton wrist nga ini kinanglan kuskusan gina sang tudo amo na siya ang nakita ginaton ang actual ginahambal gani ni Tita We kinanglan kung mapuydi ta matapos ang happy birthday nga kantap sa paglawi 2 times gid gali naton nga kantahon ng happy birthday samtang nagakuskus kita sining habon para sa pagtinlo sang aton mga kamot i-enjoy na lang na mga anak kinahanglan gid naton ina kag tapos naton hugas ang kamot siguraduhon gid naton nga magamit man kita hand sanitizer kung wala alcohol para makasigurado kita nga matinlo ang aton mga kamot. Tiko na sa balay mi ara lang tada iya sa kilid nga ginatrapuhan mo amo na. Di ba? Kung may gamay na nga tawal nga nagakabit pagkatapos mo kasang pagkatapos trapuhan mo naman hindi kinahanglan pagkatapos na sunod nga adlaw 2 ka adlaw 3 ka adlaw kinahanglan kung ara ka mo susulod sang balay aga kag hapon kung ara ka mo kung adlaw wala ka mo once a day kinahanglan limpyuhan kag islan gid ina kag palihog sa liwat likawan ang contact sa may mga kasapatan, mga pet nyo da bala, mga alaga nyo da. Kung may ara ka mo ido, kuring nga ginahampangan, may ara pa gani nga inang mga kuneho nga ginahampangan ninyo, oh Diyos ko. Baboy dira o kung may manok man dira nga may masakit, layo-layo lang kamugawa. Na mas maayong likawan lang anay, ha? Kabalo kita nga
kamo mga pet lover, let's say kung nangido kag kuring, di ba na ako sa natupad pa na magtulog, hindi lang anay subong. Okay? Para makasiguro kita nga hindi kita malatnan sang ila sini ginabatsyag. Ang pagtakpanay naman sang dapa nga ilong kag baba, kay titawi na yan, dapa yung ilong, no? Okay. Kinahanglan, likawan ang mga lugar nga damo tawo, pero kung hindi gid malikawan, siguraduhon lang gid naton nga matabunan naton ang aton ilong kag ang aton ilong kag baba sa tion nga kita ang mag-ubo. Kung mag-ubo kita, takpan ang ilong kag baba, o kung mangatsi kita, ilabi na gid kun ikaw ang may ubo o kung may sipon man. Okay, sa sinay nga paagi, hindi bala maglapta ang virus kag hindi ikaw makalaton sa iban. Likawan sa nasiling na mga lugar nga damo tawo. Kinahanglan bantay-bantay, hindi ka magdungan sa mga nagalinis uganay nga mga tawo. Likawan ang mga tawo nga may mga ginabatsyag para nga hindi ka malatnan. Likaw lang likaw ka lang. Hindi nga sila nga makakita kada karon do ginapangidlisan kagidya. Actually hindi man alain kung mag-wear ka and magsuksuk ka sang mask kay protection sa kaugalingon mo, especially kung ikaw ang may ginabatsyag nga masakit, di ba? Kaya kinahanglan mo gid na iya. So maintindihan na sang iban nga tawo kay nga ginaproteksyonan mo lang ang kaugalingon mo. Either ikaw ang kung may ginabatsyag ka, ginaproteksyonan mo sila tungod hindi mo gusto nga malatnan sila, or kung sila naman hindi sila gusto nga malatnan sang aton ginabatsyag. Intindihan na lang di nga makakita sa nakamasir kadelikada, ay kadelikado nga tao. Hindi ina malain. Pero kung healthy ka, feeling mo much better, okay na lang na amo ka na lang siya. Okay lang nang hindi ka mag-wear mask basta healthy ka, basta bakod imo immune system. Kag inom gid sang madamo nga tubig. Likawan ang mga pagkaon anay sa fast food. Pero kung sigurado kaya nga sila safe na magluto, okay na ang ilang mga pagkaon dira, okay lang. Kaon gid sa mga masustansya nga pagkaon, pariyosang utan kag prutas, kag suno pa sa mga doktor o mga eksperto, dapat ang aton resistensya mabaskog para hindi dali-dali matapikan sang masakit. Dugang pa, inom gid vitamins. Kay nga ada ko ang mabulig sang pag-inom sang vitamins para malikawan ang pag-angkon sang ubo kag sipon. Kay nga nagapabaskog ina sang aton lawas. Pero tandaan, ang mga vitamins nga ina may husto man nga oras sang pag-inom. Pareho sang vitamins A, vitamins D, vitamins E kag vitamin K. Maayo nga idungan ina sa pagpanyapon, nga may saturated fats kag oil para ma-absorb sa atong lawas. Ang vitamin B kag C naman, water soluble na iya. Ti na iya, bot silingon, nag-upod lang na sa ihi kung magsobra ang intake tabala. Kung sobrang inom ta sa vitamin B kag vitamin C, since nga water soluble na, kung sobrang intake ta sa lawas ta, nag-upod lang na isang ihi taya. Kung hindi na kinanglan sa aton lawas, ginainom naman na iya 30 minutes after ka nga magkaon. Ang vitamin A, D, E, kag K namigid hambal sa mga expert or sa mga doktor. Ano gani tawe? Idungan sa pagpaniyapon. Magpanyapon ta, kinanglan may arada saturated fats ang aton pagkaon. If not, basta may oil kay para dali ma-absorb sa aton sa lawas. Pero kung nagabatya-batya na kinanglan, kung ang sipon mo kag ubo mo do hindi na nami, kag do ginahuluhilanat ka na, budlayan ka na sa pag ginhawa, kinanglan kadto ka na sa doktor. Hindi ka mag-self-meditate. Ang self-medication, hindi ginamit mo. Kaya nga, ang mga doktor lang ang makasiling nga pwede kag hindi ka pwede mag-amo sini, hindi ka pwede mag-amo sina. Kung anong himuon mo, kag kung anong imnon mo bala. Sa mga simple lang nga mga sentoma, hindi naton kung kaisa, wala kita kung kaisa nag-expectar nga ay, hindi nagali namin, lala nagaling epekto sini sa atong lawas. Gani, kinahanglan, doble lang nga paghalo. Wala sang malain sang nagahalong.
Kinahanglan matinlo lang ang tanan. Aton puloy-an, halin sa aton kaugalingon, sa tag sa kamiyembro sang pamilya, sa sulod sang aton puloy-an sa aton palibot, sa aton komunidad. Likaw na lang, wala sang malain dera. Okay? Alas 2:42 na Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may Radio Philippine Standard Time. Dada sa Nines Place, nice day. Tito Wilma, gwit ko lang family ko. Gudaka family sa La Castillana, Nines Place, front sang Iglesia ni Cristo. Thanks, gid and more power na this place. Salamat gid kay Apong Alagos. Salamat man. Kag kay Bulanyo Ricky Domingo. Good PM to Welms. Good day. Same kag sa tanan nga nagapamati sa program mo. Great ko lang family Domingo. Kag Bulanyo family Rigacho. Bulanyo family, Rigacho family sa Barangay Mansalanao, La Castillana. Watching live diri sa Talisay sa Camas Dormitory. Salamat gid sa front sang Carlos Hilado Memorial State College, Talisay City, Kamsi. Okay, salamat. No? Sa, kay Inday Girl, kay Inday Salvi Gatilugo. Yes, salamat gid. Kag, tawe, ask lang ko kung diin ang venue sang kidney healthcare. Di na to tawe. Para na sa celebration sang World Kidney Day sa March 12, no? March 12 na siya 5424. March 12 ina Webes ina ngadlaw sa City Mall, City Mall diriya sa May Mandalagan, ha. City Mall Mandalagan alas 9 sang aga tubtob, alas 12 sang udto. Okay? Yes, Tito Wilma.
Kay Yodja Chingo Pelyado, Tito Wilma, good PM, greet naman ko Happy Valentine's Day to Family Pelyado. Shout out na din kay Tito Magnon nga permiga pamati sa imo. Salamat. Kag syempre man, kay nugay. Kay Park Shin Hey, kanami. Okay, tawe super bugnaw nami sa ear. Salamat Park Shin Hiye. Budlayan ko mag-pronounce ang imo sining account mo. Yes, Miss Park na lang. Miss Park, thank you, kid. Okay, basa na si Tita Wilma sa ngaton sinitag sa ka-horoscope. Karon iya nga hadlaw. Para sa aton horoscope, Sabado, Pebrero 15 tuig 2020. Unahon ito na ang zodiac sign nga Aquarius, Enero 20 tubtob, Pebrero 18. Abi mo bala Aquarius, makapulos ikaw sang dako sa bulig nga ihatag sang bag-o mo nga kakilala. Abyan mo man o kon kapamilya mo man. May mga pagbago nga matabo sa dalagan sang imo relasyon sa pamilya mo o kon sa mga abyan. Ang mga pagtilaw nga maabot sa kabuhi mo malampuwasan mo man Aquarius. Mangin mamagaan man ang balatyagon mo kon makabisita ikaw sa mga palangga mo sa kabuhi. Bao hidlaw man sila sa imo ba? Mas wati mo nga mga numero 2, 15, 20, 33 kag 38. Lucky color white. Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Paisyan, suno sa imo horoscope, medyo malapit karon nga adlaw sa aksidente gani. Doble lang nga paghalong amo na himuon mo kag subong nga adlaw makilala mo man ang tawo nga may ginatago nga pagdayaw sa imo. Kung ginikanan mo may advice sa imo nahanungod sa pinansya o kung sa paghigugma, abi pamatii man kag sundan. Mas wanti mo nga mga numero 4, 14, 22, 38 kag 40. Lucky color, pink. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, sa mga Aryan, amat-amat nga magabungang imo pagtinguha, pero kinanglan mo anay ang dugang pagid nga pagsakripisyo. Ay, butang mo gid sa pensar mo, ha? Dira gid ipangibabaw mo gid ang pensar mo sa balatyagon mo tungod kun matabo, sigurado nga maghinulsol ka gid kun magpadaog ka. Inang permi nga pag-away-away, abi mo ko na no tungod ina sa kakulang sang komunikasyon sa isa kag isa. Mga maswerte mo nga numero si Ace, 18, 26, 34 kag 36. Lucky color, yellow. Saylo kita sa zodiac sign nga Taurus sa mga Taurian. Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurian, ang pagbatyag mo nga daw amat-amat nga nagabugnaw ang pagpalangga sang imo pinakamahal ay pinakapalangga mo. Hindi pagpabayi nga maglalana, ha? Hibalo ako nga. Kinahanglan ang atensyon mo. Kinahanglan ang imo concern sa mga bagay-bagay kag kayuhan sa imo ginapalangga. Kinahanglan cool ka lang karon adlaw. Bikawan mo man ang mga wala pulos nga istorya, chismis and short, mga maswanti mo mga numero 4, 19, 27, 29 kag 35. Lucky color, fuchsia. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini, likawan mo nga mamati sa mga sulsul sa mga tao dira sa imo palibot, ha? Maabot ang tao nga imo nakaschedule nga istoryahon karon nga adlaw. Mabutang naman ikaw sa alang-alang. Kay nga, hindi namin mo pamatyagan. Kung hindi mo man pag-untatan, ang sobra-sobra nga pagkapoy sa kaugalingon mo, amogin na, di ba? Kag about love, may surprise karon nga adlaw. Maswati mo nga mga numero 5, 8, 16, 28 kag 33. Lucky color, maroon. Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22. Ang garboso nga pagpangabuhi. Tod-tod, gin man na cancer mo, ang garboso nga pagpangabuhi o kung mahamungaya nga pagpangabuhi, may posibilidad nga damo kontrobersiya, na? Kagkaroon nga adlaw, magkatambong ka man sa isa ka kasadyahan sa isa mo kaupod sa trabaho,
Hindi gani abyan mo o kung sa sino man sa pamilya mo. May mga party-party. Okay. Matawhay mo man nga mapatigayon ang imo sini mga trabaho kag madasig mo ini nga matapos sa buot silingon damo ikaw maobra. Maswati mo man nga mga numero 5, 12, 23, 36 kag 37, lucky color brown. Nabatian nato ng unang bahin sa aton pagbasa man sa mga zodiac sign para sa aton horoscope. Relax lang, magabalik pa si Tita Wilma sa dugang pagkatapos ng aton commercial break. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan 25 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical kagulaman sa malay na side effects sa ato ni kayong lawas. Pinaka the best nga immune system booster kag pinaka maayo man nga cleanser kag regulator sa aton dugo. Gani kon problema mo imo blood pressure, blood cholesterol, imo man blood sugar, hindi gani mo sodium, potassium, problema mo man imo uric acid, ay kag kun ano pang nabatyag mo sa imo lawas, ginatinluan ina sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag kun anong affected nga parts sa imo sinilawas, amat-amato niya ina repair. Kag syempre kung may problema, may ginabatyag sa lawas 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule.
Hatag dugang man resistensya, pagbugtaw sa aga, na? Ang soft gel nga Dr. Pinoy Squalene Capsule ang imo kinahanglan para ikaw mangin aktibo kag mangin energetic. Kag sa memorya pagid, hindi lang sa aton mga senior citizens sa tanan. Nga kung gusto ninyo mangin alert ang inyo memorya, mangin aktibo sa liwat, kag para man sa aton mga estudyante. Ha? Need na itong Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga may fatty acid ni siya, may fatty acid content ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ginapabugtaw niya ang imo nga utok. Kag syempre activate niya para nga mangin madasig ang absorption sa atong sinimemorya, ang absorption sa atong mga mabatian, especially sa mga lessons sa atong mga estudyante before mag-examination. Kan mas namin i-jamin tinahon mo adlaw-adlaw, di ba? Kung may kabudlayan sa pagtulon, kay tinaka soft gel actually madanlog man lang na siya gani. Pero kung sa kabataan ko medyo mabulubudlay, nanay kung tatay, lola or lolo, tita or titos, i-prick nyo lang ang soft gel sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, buslutan kag i-squeeze niya sa kutserita kag ipainom sa ilang. Kay nga ang aton utok nagakinahanglan 80% sang fatty acid. So maikasaranggid ang Dr. Pinoy Squalene Capsule sa pag-provide sina. Palamang ko tayo nun sa aton produkto kag sa inyo ginabatsyag at aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika diraman sa inyo tag sa kalugar kag diriman sa amon sa syudad sang Bacolod. Ara available sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Shout out sa taga-Pulupandan, Happy Fiesta, halin kay Jera Gailo Lanzar. Tita Wek ka pamati kami subong sa imo bala, hehehe. Tamiyaw man kami ta, diri sa Barangay Tangob, Rosenda Malunes Salazar. So sa mga taga Tangob, na happy listening. Salamat gida halin kay Tita Wek. Rainier Tihada Senior, gapamati lang kami diri. Salamat man sa imo. Kay Inday Judith Calves Pamposa. Belated Happy Valentine's Day, Tita Wilma Pinas. Kompleto ginaiya. Okay, salamat gid. Kay Queen Eric Gorgs or Gorg. Good afternoon, Tita Wek. Ginatamiyo ko lang Nanay Dudong kag si Paton. Diri sa Hacienda Carmen sa Murcia. Thank you, Tita Wek. God bless and more power. Nagapanamyo dyan sang Murcia. Okay. Dali lang gid, Tita Wilma, na? Kadto kita na sa pagbasa sang dugang kag mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Di na kita, Leo na kita, Tita Wek, na? Alas 2:59 na. Leo, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Mga Leo, pabakurang inyo balatyagon, buhin-buhining kainit sang inyo ulo sa anuman nga matabo karon nga adlaw. Kag hindi magpakatiga, sundon gid ang ginatudlo sang ginikanan o kunsang mas may edad sang sa inyo. Makaanggon pa ikaw sang panahon sa pagbisita sang inyo pamilya. Mas wati mo nga mga numero 7, 23, 28, 38, kag 42. Lucky color, red. Dali gid lang. Impon de stress, ang ato nanay 3 o'clock, prayer. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oo, may kahigayon man, may kahigayunan man. O kung may chance man nga matadlong ang mga sala mo nga nahimo nga indi hungod. Para sa imo ya kaayuhan sang pamilya ang priority mo karon nga adlaw. O kung sa mga palangga mo sa kabuhi, isang sa imo trabaho. Sabado bala, masuwanti mo nga numero 1-15-19-40-41, Lucky Color Blue. Sa mga libre naman, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libre tinguhai nga mahatagan mo sabat, kang mahatagan katumanan ang imugin pangako. Masako ikaw karon nga adlaw sa trabaho mo kung sa ano man nga bagay. Kung mahimo i-focus mo man ang nabilin mo nga mga oras sa pagpaninlo sa sulod sang inyo puluyan, kag sagwa sang inyo puluyan. Mga masuwati mo nga numero 1, sa Ace, just sa Ace, just si 8 kag 34. Lucky color, aquamarine. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, wala sa mangin problema sa pagtuman mo sa imo obligasyon karon nga adlaw. Ang mahambal mo lang sa palangga mo, kinahanglan, mapautwas mo gid ang matudtod mo nga balatyagon para sa iyo. So pautwas ay ni pagpunggi. Positibo naman ang mga sabat. Gani, don't worry. Be alert lang, Scorpio. Maswerte mo nga mga numero 13, 16, 25, 36, kag 40. Lucky color, tangerine. Sa mga Sagittarius naman, sa mga Sagittarian, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Kinahanglan, kilalahon mo sang maayo ang mga tao nga imo makaupod karon nga adlaw. Kag hindi kagid basta-basta maghatag sang imo pagsali. Ang imo mga kapamilya may mabuligid sa imo sa pagsuporta. Mabuligid sila sa imo ya sa pagsuporta sa mga ginaplano mo. Kag matawhay mo man nga matapos ang imo mga obligasyon karon nga adlaw. Mga masuwati mo nga numero Justice Ace 23, 32, 40 kag 42. Lucky color electric blue. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, magkapaayo para sa imo ang mamati sa suwestyon sa imo mga abyan. Kag isa pa Capricornian, hulag kagilayon para damo ka man sang mahimo dira. Ang masanagid lang amo ang liwat nga pag-ayuhay ninyo sang imo ginapalangga. Nga may LQ, Valentine's Day kahapon. Sige na, bugnuhan na. Maswanti mo nga numero 7, 15, 18, 29, kag 35. Lucky color, orange. Nabatian ang kabugusan sa itong pagbasa sa inyo tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Kag syempre, tiyo naman sa nga atong sinipagpaalam sa inyo. Pero antes man nga ito na Xanthone Plus Coffee Mix. Ang atong kafe para sa itong coffee break. Adlaw-adlaw, aga og tukag hapon. Xanthone Plus Coffee Mix, himo halin sa balunggay, soya kag xanthone. Ang kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor. Hindi ka na magpalpitate, hindi na magsaka ang imuya asin. Ako gainom na ko kafe tungod sinana. Kag sa isa ka tasa sa Xanthone Plus Coffee Mix, syempre may mga vitamins kag minerals ikaw nga makuha kag may ara pagid insoluble fiber. Inang insoluble fiber nagabulig sa pagtinlo sang aton colon o kontinain. Gani go na Xanthone Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyong lugar, syempre di man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede pagid kita makabakal online. Log-in lang kita sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributor sang Xanthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika Di Alternativo Medicina. Sa itong pagpaalam, ang itong quote of the day ni Gasiling, if you live to be 100, I want to live
to be 100 minus 1 day, so I never have to live without you. I can't say goodbye. Marda mo nga salamat, mga palangga natin nga mga tagpalamati. Pasensya naman sa wala natin malabutan. Kaga nagapasalamat man kita sa aton mga partners sa technical control. Of course, upod neton sa Action Oliver Pason, kag si Action Elway Dutilios. Sa ngalan man sa amon station manager Action On di maala magbanwa, amon productions chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma nagapaalam, happy weekend. Kag happy Sunday and Family Day para buwas Lunes na naman. Standby sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.